Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Saan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol! Una sa balita, una sa aksyon, radyo. Mayang gabi Luzon, Visayas, kag Mindanao. Mayang gabi dira sa totohan yung matag paramati dari man sa probinsya sa Negros Occidental, Dakbanwas ang Bacolod. Kamusta ka mga drama ka-aksyon? Welcome na welcome dari naman sa panibagong edisyon sa inyo palatuntunan. Hindi naman ang aksyon Night Patrol. Sa mga gabi mga ka-aksyon, liwat na makita madulong sa inyo sa pinakamabagong mga dalagkong ang mga balita na natipon sa aton mga aksyon unit reporters, aton aksyon correspondent. Handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga balita nga natipon gikan man sa mga ospital, mga platter report, gikan man sa mga kapulisan sa nag-ilang areas of assignment. Sa mga gabi aton man pagkabaluan ang pinakaling sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sa dirigid lamang madugay, nanging kaupod nato ng ato naman nga Patrol 1 Bravado Patrol. May ginresponde na naman nga isa ka bypass operation. Perteng drogado, wala gid dyan nagkatahaw I-respondihan din ang bypass operation na Patrol 1 Bravado Patrol po naton si Akson Zil Minardo. Back to back sa ito naman nga piloto Akson Papang Nixon Tahom. Padayon man ang atong pagbantay sang pinakauling mga balita national, balita international, mga breaking news kag flash report. Opo nato ng puwersa ni Action on Defensor Lizay, nagabantay, nagaman sa ato ng News Center subong gabi. Dahil mas sa studio ay master control sa turman yung technical side. Opo nato ng puwersa ni Action Elmar Maldera. Back to back kay Action Christian James Benares. Sa kinaandan ba sa Martes ng edisyon? Ako naman ang inyo alagad sa kanginan, Akson John Diaz. Talos kita temporaryo sa inyong regular nga anchorman, Akson Eric Marbanwa. Trace inyo palatuntunan, Akson Night
Patrol. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:56 na. Kumusta naman aton matahag panamatiya? Dari sa 61 ka mga kabarangayan sa Dakbanwa sa Bacolod, sa 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ka madrama kaaksyon? Mabulubog na wala ang panyempo sa inyo tagsa ka mga lugar? Sa tataran yung matag palamatiin na check attendance na. Ari na nagkasilang bunot na naman ang mga mensahe pinagi naman sa ating live streaming sa www.facebook.com.ph/Aksyon Radio Bacolod. Ay, sa mga mensahe ka nagkapadalaman, pinagi sa ating text hotline. Ato niya pagkabasahon sa diligid mo mandugay. I-text lang sa ating text hotline 0963-7570-874. Sulitin ko 0963-7570-874. Ato niya pagkabasahan ninyong mga mensahe sa diligid mo mandugay mga kaaksyon. Atong request at tutaran yung matag para mati parehog lang i-share, i-like ang ato naman yung live streaming. Agod nga damo pagkikita may malambot sa mga gabi samtang sige-sige. Ang aton nga pagserbisyo mga ka-aksyon dari man sa kanginan dari sa inyo paborito nga panatuntunan, Aksyon Night Patrol. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Padayon sa gyapon mga kaaksyon nato yung pagbantay sa bagyo. Si Tropical Cyclone Florita namin tinala sa ning Iyakabaskugon kag suong ara na sa may bayon nga sakop sang Ilocos Norte. Ining severe tropical storm nga si Florita ang nasiplatan ginbalubanta yara sa Pari Doppler Weather Radar sa Burgos, Ilocos Norte. Hindi may kabaskugon sang hangin nga dala nga 100 o kung isa ka 14 km por oras sa sentro kag may magbadlos nga nagkalambot naman sa 165 km por ora. Ini sa mga kaaksyon nakahulag padulong na aminhan na katundan. Swerte kahinay 25 km per hour gidamang. Pero ang dalasin ni mga kaaksyon nga bagyo o kung pagbunok sang ulan, nagalambot naman sa 300 km. Umalin sa sentro mga kaaksyon, pero teka baskog niya. Base sa pinakauli nga Tropical Cyclone Bulletin number 15, nga gin-issue las 11 ang takna, or rather, sinigid lamang gabi mga kaaksyon alas 8, Agosto 23, ginpayagan sa gihapon nagkapabilin. Ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa bahay naman magkaaksyon sa northwestern portions ng mainland Cagayan. Sakop na ring Ballesteros, Pamplona, Abulog, Sanchez Mira, Claveria, Santa Pacedes. No? Kang southwestern portion sang Babuyan Island. Kalakip na ring Camiguin Island, Tagdalopiri Island. Amuman sa idalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3. Ang northern kag central portion sang Apayao. Kalakip na rin ang Kalanasan, Kabugao, Luna, Pudtol, Flora, Santa Marcela. Ang mga kaaksyon ang Ilocos Norte. Sa idalom naman sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3, lauman ang kasarangan tup mabaskog naman nga huyop sang hangin kag mga mabaskog nga pag-ulan. Ginabisuan ng publiko mga kaaksyon bagod ini mahimo delikado ang sitwasyon sang aton tanan nga matag para matiga nagaista sa kilid sang baybay sa lasang sa sapa dira sa suba kay giban pang mga area nga hazard gid mga kaaksyon para sa inyo nga sitwasyon. Samtang ginpay dalom naman sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 bangod sang Tropical Cyclone Florita ang northern and central portions ng Ilocos Sur.
Amuning lugar ni President Bongbong Marcos. Pwerte una na nga ginigo sang linog na nigad lang nga bulan. Subongo, wala pa ganin nakatapos ang Agosto. Gintayog naman sang bagyo. Kalakip na rin Quirino Gregorio del Pilar Salcedo, Santa Lucia, Garimuyod, City of Candon, San Emilio, Lidida, Banayoyo, Santiago Burgos, San Esteban, Santa Maria, Nagbukil, Narvacan, Santa Catarina, San Vicente, Bantay, Santo Domingo, San Ildefonso, Kawayan, City of Vigan, Magsingal, San Juan, Cabugao, Sinait. Ang nabiling nga porsyon sa Apayaw, Kalinga, Abra, kag northern portion sa Mountain Province. Kalakip na rin makaaksyon ng mainland Cagayan. Ang nabiling nga porsyon sa Babuyan Island, northern portion sa Isabela. Kalakip na rin Rojas, Quirino, Tumawani, Delfin Albano, Mailig, Quezon, Santo Tomas, Cabagan, Santa Maria, San Pablo, Maconacon. Ginabisuan ng publiko sang mahimo kasarangan, tubtob nga baskog nga pag-ulan nga dala sining bagyo. Samtang ginapadalom naman sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1, nauman ring mabaskog nga huyop sang hangin sa sulod sang 36 ka oras. Napaydalom diri sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Batanes, nabilin nga porsyon sang Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, nabilin nga bahin sa Mountain Province, Ifugao, Benguet, La Union, nabilin nga porsyon sang Ilocos Sur, Northern kag Central portion sang Aurora. Kalakip na ring Dipakulaw, Dinalungan, Kasiguran, Dilasag. Ginabisuan ang publiko sa minimal tubtob minor nga halit sa kabuhi kag sa mga propiedad. Bagod nga sang ining naglabay o kung sinatawag naton nga Tropical Cyclone Florita. Padahin sa gyapon naton pagbantay makakson sa pinakuling nga nakatsang panahon. Update kita ra sa aton naman nga otoridad sa DOST Pag-asa. Agod makaibalo kamo sa pinaka-latest nga sitwasyon kung lakatsang panahon ang aton paghambalan. Diri sa Aksyon Radio baguro di kami maguntat sa pagpatpad sa pagpaibalo sa inyo kung kamusta ba lang lakatsang panyempo. Agod mag-inaware tanan ang aton matag palamati kay bisan gari diri sa aton naman sa may dakbano sa magkurod kag probinsya sa Negros Occidental. Naka-eksperyensya makinasang pag-ululan-ulan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 10:03 na. Standby ka ba ito kay aton paggalawagon? Ang ikaduwa naton yung winner sa mga adlaw sa aton naman nga dakop ka. Daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio Bacolod. Sino yan ang maswerte nga tagdaog? Kay ina may nalawagan man alas 8 ang takla sining nga gabi o pod sa kay Aksyon Marlon Inovea sa Aksyon Farming Line. Diri ayan dugay sino naman ayan ang maswerte nga tagdaog nga aton paggalawagon. Kung kamo man nakataya sa aton naman nga STL Small Town Lottery o kung kamo man bala nakataya makaaksyon sa aton naman nga Lotto, basta Martes 3 ka bola. 658, 642 kag 659 dugay-dugay aton pagalawagon ang mga masuwarte nga mga numero. Gani sa tataran matag para mati, hindi ka mo dra magkalipat. Standby lang para makabalo ka mo makaaksyon. Basi bla ka mo na to ang aton masunod nga mga tagdaog. Kamo na ang masunod naton nga milyonaryo. Alright, hindi na kita uyang pasang tiyempo. Ibalo nato ang pinakalang sitwasyon sa palibot sa Surad San Bacolod, Dugay. Ato natagan sa iyong tarupangod ang inyong mga mensahe. Again, padala. Pinagi naman sa aton live streaming mga kakson. Kag sa aton nga text hotline. Sige. Aber, kamusta ang sitwasyon sa palibot sa Surad San Bacolod? Masunod ko sako pabala sa gyapon ang aton nga madalanon. Do lang alang pamanin sa adlaw para magrandadi kag magwalda-walda ang aton tanan nga matag palamati. Kay Martes pa lang, 23 pa lang, pinapakaadlaw antes ang 31. Ang iba nagadulo ang bulsa. Ang iban may ara-ara pa. Sa tanan nga nagadulo ang bulsa, ulo agwanta lang ginagmay, lapis lang makalampuha sa gid sa aton pagpangabudlay. Sige, diri kita. Ibalo nato ang pinakalang sitwasyon sa palibot sa Surad San Bacolod. Upod nato ng ato mga patrol to Brabado Patrol with Action Zil Minardo. Lagi
laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Zil! Maayong gabi! Action dyan! Maayong gabi! Good evening! Prolong ka, oh. Ara ka sa kondisyon sa bungaw. Oh, gani. Transcript ka na nga ako nga natutullan. Ah, Eh, may... mali namin naman di matingog. Sige, be? Ay, hindi na. Ayun, di purma. Ano, may vocalization. Ano, may mga vocalization. Paano na yun? Oh, Amiya! Ayun, di purma. Ami lang ang vocalization yung gusto. Ang daw kulok kanta. Ay, kakulot-kulot. Oh, nagkakulot-kulot. Ginaano ko lang gani. Ginaogulog kanta ko lang gani. Kaya ginaulo adjust so kay kon pasigihon tanay. Kasi magkarapugday tanitanan. Ayun, di purma. Daga, ano na daan ka? Tama na gani. Bako namin kibatod ko na. Vocalization ko na nga na no? Oo, kapenta ko harap ka sa tubig lang. Sabay pa Ayun, di purma. Galing ki Digtoya sa vocalization tatoya bisan arakas tubig sa ingkad to antama kon mo arakas tubig nung patan kay mo sang tokmol mo dang upod nga driver. Ayun, di purma. Nakuha na. Namisang salom-salo mo lumpatan ka gulpe kibot ka abi mo sukoy na. Ayun, di purma. Wala gid sa kabre pa. Wagi. Ang plano nga mabrep wala gid ka sa lera. Ano lang ganito? Ano lang ganito? Tika lang to ganito? Tika lang? Ika lang eh. Tika lang to Ayun, ganito? di purma. Nakaluab kag nakabulak-bulak. Nakabulak-bulak, ganito ka short. Pero titong... Naluto sa? Ya color na naluto sa sabong? Anong color ya? Ito yung bata na lang tan eh, para nakasasyang. Wow! Ayun, di purma. Di ka mo sa mga action sale? Di ka mo sa mga gabi? Ari kami sa may Dala Lakson, may ginahunlat kami, di ba? Bakit to pa? Do, kilala ko rin ang ginulat nyo? Oo. Ang bala sanay kung araras ha? Oo. Mula saka di sa babaw sa di bulusa ko. Ayun, di purma. Kaya namin patingog ni ma'am. Araras Okay ha? pa. Wala pa. Wala pa sa gabi-gabi. Ginatala sa namon. Gina-call, ano pa ni Papang ito Gina-call pa. Gina-call pang attention. Attention niya. Anyway, tingnan mo stadra do damo gapon bukas no do ka lively na gidya sang lakson. Yes, correct yung action dyan, no? Subong ti ang lakas ng trapiko normal naman action dyan, pero ti atin nga mga kauturan, subong nga gabi, makitaan ta, medyo madamo-damo pa man gid sila. Ano na So, sa kaya- atubang nyo, taxi driver? Hindi Gataxi man. na? Ay, hindi Ano, gali. private car action dyan. Private Ika car. namin sa iya nga posisyon gani. Gani ka, bako dumayong iya posisyon now? Kapag di 4 pa sa gani, dali lang malaki, daw maigham gid kuya. Dumaigham. Igham. Dama. Ayun, di purma. Si Axon James bala, ano na, sa talan ka mo na kailis na ka mo pipi, manog ilis bala sa pipi, Zel, basi bala ma starstruck ka bala siya. Ayun, di purma. Di na to sa... Nadula sa sobrang kay Gam. Di na to sa mga Axon Zel. Ano ka ba da? Bila. Nakaigam ka na? Igham ako. Ayun, di purma. Basta na lang mamatayan nila. Sabi nga igham. Ang balko, sa tanan ka mo nakapang-change na ya pipi, profile picture. Si James bila manog-change pa lang sang iya nga pipi. Ting kululbaan si Day ba sibla ma starstruck ka bala? Ayun, di purma. Hindi man nasa natagnawan siya na nga ba ba? Wow! Ayun, di purma. Ay, Nako. Kagina. Okay lang ka motor-motor ah. Wow! May dala pa nga helmet? Ayun, di purma. May angkas na, may angkas. Ay, kalahin! Ayun, di purma. Sa Balok Action Zil, damo na Balok Action Zil nga, hindi man sa ano ha, pero damo wala aksidente nga nagluntad. Wala lahat nung ginap nga aksidente. Pero may aksidente nga nagluntad Action Zil recently, damo nga kakatubik ka tokiban. Ang kakatokiban nga may nagapangluib. Ayun, di purma. Kaya may mga aksidente nga naluntad, motorsiklo, bla. Dumdum ka na recently, especially sa mga northern portion, wala man natin yung single out, pero na-record lang bala sa blatter,
may do mga tatlo na guro ka aksidente sa motor, nga hindi magpa-record sa pulis. Pero tabo gina accident. Kay ang, Sino naman? kay ang problema, ang angkas nila hindi amo. Ayo di porma. Delikado na. Delikado. So dapat, ang suggestion natin sa itong mga kakson, mag-angkas ka mo, ang husto lang. Ayo di porma. Oo, hindi- Kapin pa doon Salvador, wala may Ah. likuan na ba? Tinamin namin, ginang ang kasangkas. Oo. Damo na daan man ng pitek action dyan. mga Ano photographer. nga pitik ang gusto mo? Ang insaktuan na. Hindi ah. Sakto na, doon may hugot ka sa Don Salvador, ah. Kaya na, muna action dyan, ng issue ba na Facebook nga ang mga photographer, gina-post nila Ah. sa Facebook, ini mga kakapit ka nila nga may mga backride. Backride? Teka noon, kailangan na sa asawa ang motor sa bana. Ate, laban-laban. Lain man ang angkas ang bana. Anyway, ila naman na kung ano gusto nila obrahon, no? Oo. Pero do ano lang nato na, do part lang sa aton nga observation. Kay do nakita Okay. lang man nato, no? There is Bacolod, do wala pa man so far, ah. Kay kadong Wala dom pa. Action Jail sa pandemic gani, bisan hindi mo uyab ang balon mo nga miga mo or asawa mo kay bawal ang kasanay kabay. Oo, ngayong gabi. Sino na? Bisita ko. Bisita kami eh. Sino bisita nyo gani? Secret. Sana all. Si Patang ko naman pala si Mang Cor ka daw. Kaya pa yatingog. Okay. Okay, petingog. Oo, okay pa. Ginlagaw-lagaw ko na ganit kagina kay para do abi ko lang makabawi-bawi. Sana all. Ganun kay pag-abot sa babaw do laban-laban sa disgrasya Japonaw. Gani daw, nag-cute ang iyong mga tingog. Sige nang bla. Babae lang bla mo ginaya. Sa jet ski mo na goro. Sana all. Grabe sana yung mga niko-niko. Ay, disgrasya pa. O kontolon mo sang tubig sa dagat. Maing kami direction Zil kay Sir Salvacion Bla sa may police station number 2 kay Sir Vincent Salvacion nga Oo, sa mananabot ka. monitor no sa aton nga pangalagad sa mga gabi. After may nasaya. Oo, pero minasa. Kamusta aton lakat sa panahon? Okay man action dyan. Pero Ah. daw wala ko kita bitoon. Naka-biyaw sa siyang daganay. Wala bitoon. Wala. Ah, Alin kaginaw. Kabalo- Pero di pa ang yapon niya action dyan eh. kabalo na ko kay nga wala bitoon sa langit. Para sa mo na-start. Ay! Naglahin pa. Tinga, si James Balaka double magamba ka spark of something in love. Yakad daw sa na yun. Gagi, yun sa na yun. Ginakilig mo Sana sa hanap. Dagi na kilig-kilig mo si James. Okay, gaya na sa ni Verne. Kay Bernie Blanchote, ito sa ano. Ikaw Para maras Bernes na ba mo? Maganda na ko siya motor. Ay, grabe galing imo nga mga love team, no? Puro tanan riders. Sana all. Puro tanan riders imo love team, ah. Hindi ka magkanta sa action Zil. No? James, lipay-lipay kasi Zil, James, oh. Ganun na mga imon pa na sa... Ay, ang tatanda eh! Kamuta di ka duwa! Sana all. Hindi na pala, James, yung nagnaog na kay Verne, James. Oo. Ah. Importante, ikaw nagyapon, Oo, gani man. Mga gabi ka rin kay Sir Luvic de la Luna. Nagpa-check attendance sa may barangay 30 ni Samong, no? Nag-monitor git sa action, nagkaparok-orok sa subong nga gabi. Gani. Nahila na makadlaw ka ba? Sa mga sulak po itang naway. Kung Sana all. So, ikaw ang action dyan, inahila na sa yung mga tawa kay damo ka pa programa. Yung sa akin ganit, bala ka na. Gani, kamarok mo ginaproteksyonan, tali mo ang ginaproteksyonan, tinagadaan. Mga gabi, dra kay Police Captain Armelin Vargas sa Police Station number 3. Nag-monitor. Yes, si Ma'am Vargas na yung gabi. Gani. Si Doc Mon Lopez, so, ang balyam, si Action Eric, ang makutawag ta balas. Nalipat si Action Eric, magdala-balas. Oo, wala gid sir balas. Nabalido ako. Wala gid na, Doc, why gid Doc, ano balas, Doc, ah? Lain ang nadala naman puli. Lain. Ano nadala? Lain ang nadala puli. Doc,
Pasensya kita. Pero ako nga, sinilas, may yari pa ni Bilin bala. Wala ko Kadlaw. naging hinawan, kaya ano na Kaya ano na, may, Remembrance sa Boracay, yun na. Wow. ambal niya do, dano na may agimat? Sana all. Ano? May agimat. Aga, may ano to diyoga, ayo sa kuno makanta. Kagaling kaya bako ako hindi Ah, kay naman. pwede kakanta. Si Zel kay pwede kay do preska pet kingog yo do ay Hindi, kita ka. lapyo na ni. Lapyo ng tingog. Boss, ano lang nga sa Wibes, sa gabi. Mo ga hatag kay mo tiyempo ba? Sana all. Gatag. Teka, nanay sa mga Kabalo ka galing Hello, do. okay, mga manima, no? Pero action Zel diris bakolod yo do wala man niya kay now naman nag-ulan sang gabi na do wala naman masyado no. Oo, kagina, talit lang man, gamay. Ah, Subong wala naman. Te, Okay. ang crop-top ng miga mo, kinataw. discuss na. Sana all. may kasugid-sugid dito sa tupad mo mo. Wala man. Ano? Kaya kahit siyempre, nag-istoryana, yung nag-itatawang ginbaklan mo. Wala man nagtanggan. Zil, i-extra na lang abi, Zil. Sana all. Kila, ano mo gid ko mo? Ala, ikaw na istoryahan. Yung tatang tanan eh. Damo pa reporter, Zil, oh. Paano masabi? Onte, nautod. Man, to sobra mo ka, ano, cooperative gidyang aton nga, ano yan, signal, kay gauto ng signal. Axo Radio Philippines Standard Time. That's just 17 na. Balikan nato si Axon Silminardo sa last portion la sang iya naman nga observation report sa mga gabi maayong gabi dra kay Ma'am Van Star Mayo. Mali OMG, sana all. Sige, balikan naton si Axon Zil Minado sa patrol. Axon Zil! Action dyan. Okay na. Happy Mansari. Sana all. Zil, pwede ka na ka-extra, Zil. Namit man ang kete. At kita ito sa Webes, ha? Paano masabi? Hindi, sakna. Buwas gali. Kita ito, buwas kay total Iyo, ikaw. kuya boss yan. Sa Oy. kapito lang kuya matambay. Tabuon ta ka to sa Kapitol. Sana all. Sana ako may kapadala ba? Disgrasya, gini karon mong. Oh, no! Sigihan nyo, Angel, di ba nag-text ako ng mating mo na? Gani. Kabaluman ko, abot ko man. Buwas. Saan ka may price song, may price song KFC? Ang ano? Ang KFC may price. Sana all. Ganun ko ng ulo. Axon Radio Philippines Standard Time was just 19. Okay na, Axon Zila. Okay na. Kay Gaulat, si Modi si James, so dali-on mo na ko, no? Paano masabi? Importante yaman sa rin yung subong. Sana all. Gablash ka gid yung kitaon ka sa monitor, oh. Wala sa Mega Blush. Nga para mo, lakabis ka tan skin, kaya subong gablash kay action dyan. Okay, ara na yun, Stay strong sa inyo nga doa. Oo. Kamo man ni James gusto mo, Ged? Gibe na Sana yan. all. Ha? Gibe na na siya ni James kay ni Bernie. Ang importante ninyo. Sigihan nyo lang, Imbes nga, Importante ka pa ng gana yung makamasang imong amiga. imbes nga ikaw mahatsit, do pinulihan ako sa mga ako. Sige na nga, kay may Wibes ka pa man sakon. Wibes kay tayo pa man ta. Dason si Mana, Lunes, Martes. Sige lang magsakang question niya. Ano? Direkta kaya patron? Garik dapat to sa kaay gidya. Na vote ko sa ilang nga duwa. Pila Oy, na kamo ka, no? Pila na kamo ka tuig? Zil, just 20 na ho. Sana all. Ano? Tamo pa ko reporter, oh. Ay, na mo pagaling. Pero tatantanan na eh. Okay na, kuya, naso naman. Kaya ate man sarili, wata. Sana all. May magpadala di gani karon sa akon sang ano sa babaw, but lang sa imo. Ang ano naman? Talang bala, sige nga na bala. Tigan Tapos, man nagoro nyo relasyon? tapusa na gani. Sana all. Date na
pasensya lang na, boss. Ante si magpasagay, date. Okay ka na? Tama na, kadlaw. Okay, tama na. Let's go na. Let's go back to work. Sige. Philippines Standard Time na na. Sige na, go na. Okay, reaction dyan. So far, ang aton dali nga sitwasyon sa nga syudad sa Bacolod, nawala sa nga dalagpuan gin nga insidente kagati malinukang matawhay na ang dalanan subong ang lakat sa trapiko pero mapaang ang aton nga temperatura. Sa aton nga mga tagpalawati, maayong gabi, kag sa mga nagabiyahe pa uli sa ilang nga balay, kag pakadto sa obrahan, maghalong gid ang tanan. Observation report, nagikan sa patrol ni si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa report ni Action Zilminado sa patrol. Pwede na kay Action pa bang Nixon Tahom upod sa iya mga kabaro sa patrol subong. Sana all. Antes sa bantaran, diri kita nay, may winner kita Aksyon Almar. Sa ito naman nga dakop kada o Carolata promo sa Aksyon Radio Bacolod. Our second winner for today. Aton pagalawagon, standby sa aton mga ka-aksyon. Dakop ka, daog ka, Rolata promo sa Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Alright. Ari nga aton nga winner for tonight. Ang aton nga tagdaog, residente sang Barangay 18 o sa Cordova Barangay 18, Bacolod City. Ang ngalan, Ma'am Maria Evelyn Villena. Suliton ko, congratulations kay Ma'am Maria Evelyn Villena sa Barangay 18, Cordova, Ciudad Mansang, Bacolod. Ma'am, may aray ka tub-tub las 12 buwas sa uto para mag-claim ang imo pa premyo kadto Landry. Diri naman sa may Penthouse Builders Building, Corner Burgos, Lacson State, Bacolod City. Pag abot mo diri, roleta ka nga. Pag natuon ko nga premyo, imo na. Pwede mo gid madala pa uli. Kay na alas 8 ginlawag man Action Marlon ang aton nga first winner si Ma'am Mr. Vernil V. Palma. Vernil V. Palma sa Granville 1, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Congratulations sa inyong atanan. Action Radio Philippines Standard Time nas 10:24 na. Dari kita rin makakson antes sa report ni Action Nelson Pateño. Recap kita rin sa resulta sang STL. Base ka mo darang maswerte nga tagdaog. Bantay. Kuha nga dahan sang lapis kag papero kon ballpen man. Agod masulat. Kaya base wala na uli ka koridor ang inyong nga daog. Resulta sa STL first draw, ang mga maswerte nga numero 9 kag 6. Suliton ko first draw 9 kag 6. Second draw sa mga adlaw, ikaduha nga draw mga maswerte nga numero 17 kag 13. Sa liwat 17-13. Third draw sa mga gabi mga kaakson, ang mga maswerte nga numero 2-26. Sa liwat 2-26. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time nas 10:25 na. Dari kita nakid do nagabaha na gid ang mga mensahe sa naman nga Facebook Live. Mayang gabi dira kay Ma'am Christine Minyes Villalobos, kay Ma'am Barky Tribe. Good evening. Mayang gabi dira kay Sir Campo Yulo Norbing Galicia, Ma'am Gina Galicia nga always gid nga naga-monitor diri sa aton nga pagpangalagad. Sir Manuel John Ong Gran Kapal, good evening. Sir Dennis Nuestro, mayang gabi, may lang nga pagparukurog. Belly Albay, good evening. Sir Joseph Andrew, bawhay kuno kay Aksyon Zil Minardo. Mayang gabi dalawat Ma'am Barky Tribe, good evening. Ma'am Van Mayo, good evening.
Attendance na kuno sa Twin Cities of Minneapolis in Minnesota, USA. Thank you so much for listening, Ma'am Star Mayo, Ma'am Raquel Di Maala. Mayang gabi mandra sa imo, Ma'am Pusada Cerilo. Nagapamatigid sa may barangay 36. Ang balyata ni magdaog sa kuno sa promo. Bantay-bantay lang. Bantay-bantay lang, Sir Basi. Ikaw nang malawagan kag mabunutan. Ang mga aton nga mga suwarte nga tagdaog. Ma'am Gemma Kamantok, good evening. Sir Levi Nicavera, nagapurok-urok gid sa may Purok Tultugan, Barangay Mandalagan. Pero si Sir Levi Nicavera, ara kuno subong sa may Iloilo City. Luvic de Luna, sir, good evening from Barangay 30. Si Ma'am Raquel Di Maala, nagapurok-urok gid sa may Barangay San Juan Pontevedra. Nalipay sa nalingaw sa Samon Action Zil. Abi ko gani si Zil na subong nga madisgrasya kung pwede galing gibutang sa terital. Ma'am Jinky Dialagdon, may kami Direction John, kay Mr. Arthur J. Villasor, Ma'am Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Christine Minalo, MJ Season, and all family sa Barangay Pandanon, DSB, from Arizona, USA. May gabi din ako sa sister ni Ma'am Van Mayo, si Mrs. Alvarez sa Tangob. Salamat gid. With love from Minnesota, USA. Dili kita! Kung ano ito ng report, mga balita na tipon gikan sa northern portions ng Negros Occidental, mga balita ni Action Nelson Pateño. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Nelson, mayang gabi! Yo, saksyon dyan na mayang gabi kag sa aton sining nga mga kaksyon na mayong gabi gid ha. Happy Teacher's Day. Oo man. Kaya ti, amo galing sumong ang tiyempo ka ba teacher, balik daan na ano to no, face to face. Oo, in-person classes actually sang Lunes nagsugod. Di Mayo medyo, ka? Medyo makapoy-kapoy ang opening. At least may tingog ka pa. Oo, dati tayo tingog gid kay kinahanglan mo gid magatingog kag magugtas naman. Ay, disgrasya. Daw normal na sa aton nga mga teachers nga magugtas balik. Kag ti ang ginatingwaan actually nga ma-recover action dyan ang learning loss ang mga estudyante. Especially ng ability to write, ability to read, dumugin ang kulang eh. Kay ti sa first 2 days nga encounter sa mga estudyante, hindi na gid dako gid ang epekto sang pandemic action dyan. Kay bisan ang alphabetical letters hindi na makakilala. Nagani, amo gina isa ka problema, isa ka discrepancy sang ginatawag discrepancy ang loss. Amo gani. For 2 years nga daan nga, although may ara nga ginikanan nga guide, pero laing gid ang degree of teaching pedagogies bala. Oo, mo gani man. Kagti kon ang learning sang bata, isalig mo lang sa ginikanan daw, makasiling ka nga daw, hindi gidigo bla. Although Action Nelson, ang pandemic ini may ara man sa mga positive nga mga learnings nga nadala. Diri nila nabalaan nga ang parent or ang tao ma-appreciate na gid nila kung ano ang effort kag ano kanobol ang job sang teacher. Nga hindi iya mahimo sa sulod sang balay, but pwede maobra sa sulod sang classroom. Di ba? Kag wala na gid sila rason nga magreklamo sila kung ang ila mga bata blag na saway sang mga teachers. Exactly. No? Kay may ara ko iban niya ginikanan action dyan nga gamay mo lang ambal sa ilang mga bata bla hindi makabaton sugid sa nanay sa tatay pagbalik sa eskwelahan ng teachers dayon. Okay, ang reality sa Action Nelson sa totoo lang mas damo ang exposure sang bata mo sa maestroya kaysa sa imo nga ginikanan ka. Amo gani Number of hours mas lawig ang semestra. So, pandemic, ang natabo, mas lawig nga ara sila sa balay. Mas lawig yung exposure. Nakita mo tutod nga batasan ka bata mo ay. Di ba? Bisan actually dyan, bisan sa panahon gidman sa mga ating klase, ang contact numbers mo lang sa teachers ka sa bata, 6 hours mo.
So, ang 6 hours actually, hindi ginaya enough nga matudluan ang bata. Yes. Labi na gid ang subject blag sinampaw. Okay, kung Damo-damo. example, Action Nelson, working mom ka. Mm. Pagpuli mo sa balay mo, ang bata mo tulog na. Mm. Kaya pagbugtaw mo, ang bata mo tulog yapon. Malakad ka sa obra. I-check mo bilang number of hours exposure mo sa bata mo. Hindi mo Gani. ginaintindihan. Ang mga kung reactive ka, aggressive ka, wala ka balo kung anong ginaobra ka bata mo sa school, diri nila na-appreciate kung ano gid bala ang sitwasyon kung ang bata ginatudloan sa teacher kay nga anong rason nga ginasaway ang bata nga may part nga discipline dira. Na- Kagang worst case scenario action dyan, bata mo hindi mo kilala. Amo na sa. Oo. At least sa pandemic, nakilalaan gid nila sa gustong bata nila. Correct. Oo. Kasi dira nila ma-realize nga hindi gali kung sa mga binisaya lalim nga magtudlo sa bata. Oh. Oh, Dapat ano na ya? Kumbaga may anyway, di man tanan bi makilalaan may baluan nila bilang may kinatawag bi nga teaching pedagogies gid eh. No, kung anong pamaagi, anong suitable, hindi man na nga masulod ang bata sa classroom, tudluan mo lang dayon. correct. Usually, di ba, Action Nelson, ba ginasunod ka mo ng mga system, Oo. may process, ano lang pwede. Depende na actually ang action dyan sa mga strategy mo. Oh. Nga implement sa imo nga classroom. Kay ti at the end of the day ikaw yung makakilala sang imo estudyante mo. Gani man. So tanan nga mga teaching pedagogy imo ginaya imuon, strategy imo ginaya imuon kay Oo. nanti wala na yan sa mga ginikanan, nara na sa mga teacher actually. Gani. Kumbaga, gani kung totoo lang, ang isagad nga nagagiya, kag naghandle sa future ng kabataan, ang teachers. Correct. Oo. Kay Ti- tawa bala, Action Nelson, ang bata, kung di ka magsulat, sinong ginabasol? Ginikanan? Di ba? Hindi. Teacher, ginabalik sa teacher. Kung hindi kabalong estudyante, balik sa teacher. Amo may nagyapon, so Pero dapat tiyang i-appreciate. pamangkot da, ano yung contribution sa ginikanan Amo na sa gani, bata Action, nila? amo na, Action Nelson, ang natunan sang tion sang pandemic. Na, correct. Oo. Well, anyway, nainay naman ta na maka-recover action dyan. Kag ti nainay naman nga mga bata siguro maka-atuon sa school. Gani man. Especially nga ti actually blended learning modality pasubong nga Okay. ginagamit mo. Hindi ka mo flip, blended ka mo. Oo, kay amo man na so far ang gina-implement sa halos public school. Okay. Subong man na guro, pero pag abot guro November 2, balik na guro, full blow na. Amo na siya ang kon basahon gid ang DepEd order ti by November 2 hindi pa gid man ta actually kabalik mo. Oo, okay. Kay Ibang daan declare classroom na mo, ay to pagani. holiday, Ha? Gindeclare na holiday. Gani. Gani. Kag in a way, Action Nelson, damo pagit problema man eh. Damo pa Oo. brown. Kada opening sa klase yan, hindi na yung madulang problema. Matapos na lang school year, hindi na yung madulang problema. Pero dira sa inyo, sa may Northern Negros, may nagpa-enroll pa ay. Bisan ka bukas ng klase, no? Actually, medyo gana gid man. Okay. Kay man ti sang August 22, muna ang last day sa enrollment mo. Ti kung may nag-aapas pa, ti ginabaton Japon sang eskwelahan. Oo, hindi pwede nga i-deny mo ila enrollment. Kaya pwede mera kung kis alang-alang bla. Oo. So may ano pa man mo, may ara pa man ay extension ang enrollment actually. Mintras nga wala pa na notarize kag napasa sa division. Actually wala pa gid kami gani kay include man sa LIS bla. Para sa kung pilagi kabilog enrollment. Kay ginaulat pa namong go signal kung pwede na kami maka-encode. Okay. So meaning pwede pa ka pa-enroll. Okay, oo. Pwede pa. Pero Pwede ti pa. kamusta dira sa inyo do sako-sako man ang kaginato damo gid ginapangita nga mga hepe sang pulis. Sako sila daw. Kabalo ka naman na sa ilaya nga. Medyo ano man asla, medyo hindi mo man balang kung sa din na ila nga ano mo. Nga whereabout. Gani man. Oo. Pero mayo gid ang coordination ka San Carlos City PNP, no? Sa Action Radio.
Ati, oo. Mayo gid si ganun na Basta- Lieutenant Colonel Jesus Misahon. Oo, basta pag-tawag nga si Action dyan wala na. Hindi akag ti bisan sa imo dra kay kung may ara sila yung mayo-mayo kag ginahata wala tago-tago mong. Oo, basta balita. Ti ako proud gid ko na da kay Police Lieutenant Ruby Aurita kay do siya na dang sa ilang PIO. Amo gani. Ti influensya man ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon. Mm-mm. Mayong coordination sa media. Kag ti importante mo, hindi man tanan nga panahon si Sir Misaon matag dan sa Oo. development stories kag kung ano nakakatabo sa ila. Ang importante man na Action Nelson, bla aware bala. Mm-hmm. Bisan hindi ka na pagmangkoton nga sir may balita kada. Oo. Inapangahatag nga ara ga kakibot ka maginasend sa imo. Amo gani. Maayo naman lang na kung kaysa si Lieutenant Orita nga ti mga sir, mga ma'am, pasensya gi kamuha daw na lipat gi ko magsenda. Oh. Ti noted naman na dayon. Kaya to galing kayang isa ta da kakilala kay ginaging panawagan naman to sa. Ayo di purma. Dito sa Tuboso. O tinagmuno to siya. Ato blangin muno mo bla? Oo, nagmuno naman kagina ang grupo. Oo. Kinakibot naman ko, naging panawagan naman sa. Hindi actually, nag-istoryanay kami, ang balya, tisir, may istoryanay na kami ni Katalugo mo. Ano ko no, si Ayak Nga, na pasa. kung hindi ko malabot, actually, particular man lang to sa hold up to bla. Oo. Amo man daw mo tong isa sa mga kaso nga wala na nakuhaan sa sang pahayag kay si Katalugo kuno ang Actually, si Sir Gilman Catalogo, ang gikuhaan na lang namon. Oo. Kay doon mo na ang ilang agreement. Di ako Ano mo na yung agreement, oo. Di, kita sa Action Radio, kumong ara ka Action Nelson, ginlabi ko naman kagina. Ngamba ko ang Tuboso, based sa amon nga maayo to nga connection kay Action Nelson, na aware na kaming amo sinang policy. Tani sundo nyo na lang. Hindi, actually, amo malang tuya mo nga panahon. Okay. Amo lang tuya nga timpo, natabuan siguro bla. Oo. Oo. Hindi ka ang imo bala balita, di ba may balita to gapon, dumdum ka tong balita mo to ang napatay talaga sa kay sa motor? Oo. Tiga mo to ginapangita kagina, ti kay wala man si Sir. Tigin expect ko na lang kagina. Ayo di purma. Amo naman to, tong nagkakayaon nga posible to. Amo na bla action dyan. Kung mansari mo, hindi ka magpasakay, lain nga angka sa motor. May lang ganit kay wala ko motor ba? Ayo di purma. Kabudlay, daan mga action dyan, nablang maulamid ka sa hindi mo. Imo pagkabutang bla, may nagakilala nga, may nagapanagiya pa magaling nga lain. Ayaw mo na? Ayo di purma. Ayaw mo ng istorya, tos tubuso mo. Pero anyway, gin-update ko man to kagina, wala naman to plano man pasaka sa wala kaso na. ang pamilya. Ano? Doon mo na imo report, Guray. Doon mo na. Doon ang report ko yati, sugdan tanan niyo, kaya karoon mareklamo. Oo, gani man. Luwas na sa katalagman aksyon dyan, swerte lang ng aton sini trupa, aton sini nga kapulisan, matapos ngayon sina ang nadisgrasya kay na diri sa may barangay Tigbon, malapit sa may Eco Park na bla, malapit na sa may proper sa nga Calatrava, ini ginasakyan nilang rescue patrol, ang Hilux nga rescue patrol, nga ginsakyan nanday Police Master Sergeant Fidel Alcoma, Police Master Sergeant Jan Candelario, kag Police Staff Sergeant Jerry Ibuho. Ini sila aksyon dyan ang alindira sa may syudad sa Bacolod, matapos nga ini sila ang naka-schedule sa pagpaidalom sa drug test dira sa Negros Occidental Provincial Police Office. Pag pauli nila kay gikan sa may syudad sa Bacolod, pagabot nila diri sa may barangay Tigbon, sa may malapit sa may Eco Park, nadulaan sang kontrol sa manibila kag tuga sang mechanical problem, nakakas ang cross joint blas dalom sang salakyan. So nadulaan kontrol si Police Master Sergeant Fidel Alcoma mo isang driver sang Hilux nga patrol nga naka-issue sa ginagamit man nga patrol car sang police station diri sa may Banwa sang Calatrava. Na aksidente na si aksyon dyan, na swerte lang kay wala nahulog sa pangpang,
Kay kung naulog sa pangpang, ti daw ambot lang kung ano gid ang matabo kay manti ang kadalumon sang pangpang daw mga 100 meters dani. So dito kaina pag nadula ang kontrol sa manibela ni Police Staff Master Sergeant Alcoma, iyan nagid lamang nga ginabunggo ini sa railing nga ara sa igad sa nga dalan ang salakyan kag ang guba nga sa driver seat nga makita naton aksyon dyan, amo ni siya ang resulta sa pagkabunggo sa Jimelina sa Mahogany dira mismo sang area. Swerte lang nga aton sini nga mga kapulisan wala sang gasgas, wala sa kun anuman nga mga samad kag luwas nga nakabalik sa police station diri sa may Banwa sang Calatrava. Gina-rescue na lang sang local government unit ang nasambit nga patrol kay perting igo sang pagka-aksidente aksyon dyan. So swerte kag suno sa pa kay Police Master Sergeant Fidel Alcoma nga ang insidente suno sa iya nga pagkatabo pagkadula sang break wala na nag-break kag ang manibela nagapilit aksyon na dyan kay tungod nga nakakas na ang drug link dira sa may dalom sang panguna sa iya sininga salakyan. So sa muni aksyon dyan medyo matawhay sa karon ang area naton diri sa may Banwa sang Calatrava as well sa may Banwa sang Tubuso kag siyudad sang San Carlos. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Kaaksyon nyo Nelson Patiño. Nasa balitaw na sa Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa report ni Aksyon Nelson Pateño gikan sa northern portion sang Negros Occidental. Diri kitanay sa resulta naman sang aton nga loto. Unaon naton Alter Luto 658 nga may jackpot price nga 49.5 million pesos. Ang winning combination 18, 20, 27, 238 kag 15. Alter Lotto 658 suliton ko winning combination 18, 20, 27, 2, 38 kag 15. Di na makita Lotto 642 nga may jackpot price nga 13.2 million pesos. Nga may winning combination nga 36, 14, 28, 12, 23 kag 33. Suliton ko 642 winning combination 36, 14, 28, 12, 23 kag 33. Di na makita Super Lotto 649 nga may jackpot price nga 32.9 million pesos. Ang winning combination 15, 18, 16, 25, 13 kag 39. Suliton ko 649 winning combination 15, 18, 16, 25, 13 kag 39. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time nas 10:45 na. This time, check naman nato na report ni Aksyon Roger Gautier gikan man sa northern portion sang Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Roger sa report, please come in. Yes, action dyan, may gabi sa aton mga ka-aksyon, sa aton sila action dyan, mga balita, gikan diri sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Sa siyudad sang Sagay action dyan, may ara nga gindakop nga isa ka persona nga sa dinini siya ang nagapakatubang sa nga kaso nga 3 ka counts ang pagpanghimulos. Now, ginaristo ini kaina, ini nga persona
sa mga katapo sa kapulisan karon nga adlaw Agosto 24 Agosto 23 ang report action dyan ini ang persona ginakop kay na mga nauna 40 takna sang sinigid lamang hapon sa bahin sang Abansiña Street, Barangay Poblacion 1, Ciudad San Sagay. Kagini ang arestado pagi sa warrant of arrest kilala kay Orvel Kuwanan o kon Orver Kuwanan Ilimpuko alias Mike. 55 anyos ang edad, may asawa, kag ini siya ang residente sang Barangay Kugon sa Tagbilaran City sa probinsya sang Bohol. Kag ang implementasyon sang Manhunt Charlie operation kag ipatigayon sang Sagay City PNP batok sa sining nga persona sa idalom sang supervision ni Police Major Roberto Injapi Jr. Kag ang police assigned sa warrant sa Buena Section sa kay Police Staff Sergeant G. Cernado upon ang 2nd Maneuver Platoon kag 6th of 5th Mobile Company upon man ang Regional Mobile Force Battalion 6 sa pagpamuno man ni Lieutenant Troy Compe. Kaya ini ang warrant of arrest nga ginisyo sang korte sa RTC Branch 31 sa Dumaguete, Negros Oriental, kag pirmado ni Honorable Judge Sheila Lynn Martinez Katakutan. Ang warrant of arrest nga serve sa sining nga persona dire sa may Abansiña Street, Barangay Poblacion 1. Kag inisya ang suro pa sa information sa nasiring na trials of rape sa mga criminal case number 2022-28805 pakadto sa 806 kag 807. So ginisyo ini Agosto 19 tuig 2022 na mag-open siya with Nobel recommended para sa iya sining kailwayan o temporaryo kung taning kailwayan galing kay Nobel ang ining kaso. Ini karon nga persona ang yara sa custody sang Sagay City PNP Custodial Facility kag posible ka turnover ni sa korte sa rin na nagpaparawag siyang warrant of arrest dito sa may Dumaguete, Negros Oriental. Now again, follow up na action dyan, nanining kaso balasang ginaligar robbery kag sa subong na ginaimbestigahan pa man sang kapulisan na tabo may mga lasay sa takna sang aga na discover ini kahapon sa may Hacienda Jena, Barangay Rafaela Barrera sa Ciudad San Sagay sa diin ang tagreklamo diri amo si Alden Orioque Balicario alias din 33 anyos ng edad nga residente man sang nainabitan nga lugar kay sunod sa iya nga truck nga ginamaniho nga sa close ban ini may mga alas 5 sa hapon more or less pahayag niya nga siya nag-report sa kapulisan kag iya siligid pahayag nga na ginsulod puwersa ang iya sininga ang ila sininga van nga four-wheeler nga truck nakapark sa may National Highway dira sa may Barangay Rafaela Barrera. Kasuro pa sa iya sininga aligasyon nga ti again sulod ini forcibly may puwersa nga gina-apply ang mga perpetrators o kung ang mga kawatan sini nga ginguba ang padlak sang ila sini nga van ti ang report nga na posible ginsulod ini sara sa mga alauna sa kagahon pakadto alas 4 sa kagahon sa diin mahamuok man ang ila sini nga katulugon may kanta na sini gindeklarar sang tagreklamo ang nakuha nitong isa ka unit nga Cerato DGSSR Pioneer nga brand
bot na ni siya, radyo, or 45,000 ka pesos na siyang bili. Ang 4 kabilog nga parlid light ini ang nagabili man sang 12,000 ka pesos ang isa ka automatic voltage regulator kung VR nga Husoni ang brand, at least base mo lang kung may baligya da Husoni ang brand sinisang EBR nga nagabili man sang 9,000 ka pesos kagang isa ka DMX controller light nga nagabili sang 4,000 ka pesos. So no, sa report ni Subong ari naman investigaran sang tape number section sang Sagay City PNP. Wala sang masapo dito nga mga CCTV abi sa lugar tungod gati ara sigad sandalan ini ang naimbitahan nga natabo nga robbery incident action dyan. So far mo na marulong nga report, balita, informasyon gikan diri sa may siyudad sa Sagay, Norte Cabancha probinsya sa Negros Occidental. At may talay sa yapon si Police Colonel Calixto Mabugat kag si Major Nelson de la Cruz nga nagapamati gid sa aton sa buong naman nga gabi sa atong pagdulog sa mga balita kag si Fiscal Benjamin Maido, ang retiring nga Fiscal sang Victorias, kag Ma'am Linan Maido ang amon nga Parole and Provision Officer dito sa may siyudad sang Cadiz action dyan. Para sa Action Night Patrol, ini si Action Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Radio Philippine Standard Time, nas 10:52. Salamat sa report ni Action Roger Gutib. Ang iban pang mga balita ni Action VJ, Action Action Zil Minardo sa pagbalik sa Action Night Patrol. Sample Plus Gold. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sa Action Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sa Action Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Action Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Action Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Siyudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag siyudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra.
kultura, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o pon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatsyan antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11 na. Pas na lang ako na sa Aksyon VJ, check na sa Aksyon Zilminado, kay lapaw na kita sa tiyempo. Sige, may kabilang kay Sir Manuel John Ong Gran Capal. Good evening, dira. Ma'am Homa Lumina, good evening. Ma'am Sofia Monte Alto, naga-monitor gid, no? Sa Bayawan ko ni hina signal. Ang bali Ma'am Sally Auke de Sousa, good evening. Watching from Sam Village.
Ma'am Barky Tribe ba yung gabi man? Rodora Soko, good evening. Dula tuyo ko sa rakak mo dyan. Dula tuyo sa kadlaw naton giliyo. Ma'am Nena Litoy, good evening. Dula Sir Bobby Munoz. Mayang gabi. Ma'am Katie Ver, good evening man. Ma'am Arlene Anerdes, good evening. Sa may barangay Baliwagan. Ma'am Sir Jervy Advincula, mayang gabi dira. Kag sila Carlota, especially sa barangay Dos Poblacion. Sir MJ Season, good evening. Sir Happy Season kag Napsak sa may Paranaque. This time, check nato ng balik report sa nato ng mga Patrol 1 Bravado Patrol with Action Zil Minardo. Una sa tamang balita, una sa tamang... Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Zil, mayang gabi. Action dyan, aresto ang 4 ka individual sa drug bypass operations ng Philippine Drug Enforcement Agency, Negros Occidental Police Provincial Office. Ang mga nagkaladakpan, naging kilala kay Marlon Treyes, 37 anyos. Ang obra niya siniisa gapang bulkit action dyan. Si Irene Cantiga, 36 anyos. Juni Alisbo, isa ka helper sa welder, sini 32 anyos ini. Kagang isa nila kaupod, amini si Cherry Napanis, 40 anyos, nga manicurista, kag initanan, Lunsay, residente sa Purok Pag-asa, Barangay Estefania, kung sa diin dito man mismo gin kasa ini ang bypass operation. Nakuhaan ini ang mga suspetsado sang 3 ka bulto kag 4 ka sachet nga ginasuspetsuhan shabu nga mayara kabugaton 15 gramos sa ginabulubanta mayara balon nga 120,000 pesos. Action dyan, no? Kagati subong ini ang mga suspetsado gindaraan ay sa opisina sa nga PDEA Nopo agod ipaidalom ini sa drug test buwas nga adlaw action dyan kaga pagapasakaan ini isang kaso subong ginahibalo pa man sunod rin kay Agent Bamboo team leader si isang PDEA Nopo ginahibalo pa kung may mga kaso ini ang mga nagkaladakpan kag kung surrendry kay ini ang subject and reaction dyan nga si Marlon Treyes isa ini ka isumbong gintext ini siya sa isumbong kay Wilken sa national gid mismo which is ini pag verify action dyan no nakakuan ini sila o konadri na verify nga ang isa ini siya ka drug maintainer kag ini ang tatlong nagkaradakpan is amo ang drug visitors lamang action dyan. So, subong, gina-verify pa ni sa maya barangay kung ini ang 4 is tukhang surrendery pero diri ang subject is nakaagi ini preso suno sa natuad man sa suspetsado action dyan. Balita gikan sa patrol, ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Good night, ka. Salamat gid sa report ni Action Zil Minado sa patrol. Thank you so much mga ka-aksyon. Kag inyo na batiyan na kabugusan nga pagpangalagad sa atong bratuntunan Martes nga edisyon sa Action Night Patrol. Thank you so much gid sa Patrol 1 Bravado Patrol with Action Zil Minado and Action Papang Nixon Tahom. Aton nga News Center Action An Defensor Lisay. Dili naman sa Studio A Master Control Technical Side Action Nelmar Madera and Action Christian James Benares. Madamong gid salamat sa inyong pagpakigupod sa aton nga pagpangalagad subong nga gabi. Pasensya gid sa wala naton mabasahan nga mga mensahe. Sa ngalan sang inyong regular nga anchorman Action Eric Magbanua, ako naman si Action John Diaz. Nagapasalamat gid sa inyong tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 11:05. Oras